Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mga punong barangay nga ginsuspend bangod sang SAP, balik trabaho na. DILG nagpaatag ang ilang mga kaso magapadayon. Mga alkalde kag gobernador sa Western Visayas, nuyagay pa idaluman sa RT-PCR test ang tanan nga mga apor. Sa Bago City, negosyante gintiro sa sulod sang iya nga salakyan patay. Sa Banwasang La Libertad, Negros Oriental, ginapatian katapos ang NPA patay sa engkwentro sa militar. Kag sa Good Vibes sa Victoria City, kwarta nga gamiton po ospital sang Iloy na wigit. Traffic enforcer nga nakapulot, ginbalik ang kwarta sa nadulaan. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, apisar sang mainit nga panahon, pungsod sa gihapon ang maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan, tugas ng easterlies. Base sa weather advisory sa pag-asa, nadula ng low pressure area sa pungsod pero mangin magulugal umon sa gihapon ang kalangitan sa bugos nga pungsod bangod sa paghuyop sang easterlies. Bisan pa nga mainit kag mapaang ang panahon, may posibilidad sa gihapon nga magtupa ang mabaskog nga ulan o kun localized thunderstorm sa pila ka mga lugar. Ini ang mangin lakat sang panahon sa Bacolod City kag sa bilog nga Negros Occidental sa masunod nga mga inadlaw. Mahuyang tubtub kasarangan naman ang huyop sang hangin sa baybayon. Nagapahanumdum naman ang pag-asa sa publiko nga mangin mabinantayon sa mahimo pagluntad sang flash flood o kun landslide. Sa number 9, sa La Libertad, Negros Oriental, ginapatian katapos ang New People's Army patay sa engkwentro. Patay ang isa ka wala pa makilalaan nga persona nga ginapatihan katapos ang New People's Army sa nagluntad nga engkwentro sang Lunes sa tunga sang tropa sang 62nd Infantry Battalion kag mga rebelde sa barangay Bagtik, La Libertad sa Negros Oriental. Suno kay Major Zenon Pancito, spokesperson sang 3rd Infantry Division, nagresponde lang ang tropa sa ginreport sa mga residente nga presensya sa mga rebelde sa sitio Mabanga nga bangin sang barangay. Pag-abot sang tropa didto, nagbayluhan na isang lupok ang magkasumpong nga grupo. Nasapon na lang pagkatapos ang engkwentro ang lawas ang wala pa makilalaan nga rebelde. Na-recover man sang army ang isa ka M16 rifle, M16 magazine, improvised explosive device, rifle grenade, kag iban pa nga mga dokumento kag kagamitan. Tubtob karon, wala pa makilalaan ang mga persona, gani sila nakig-angot na sa barangay kag sa pulis. Sa number 8, lalaki patay matapos ginbalusan sang iya man mismo nga ginlabo. Patay ang 34 anyos nga si Danilo S. Grina matapos siya nga ginbuno sa makapila ka beses ang lalaki nga iya man una nga ginlabo. Sandig sa investigasyon sang PNP, nagapanglakaton lang sa barangay Rumirang sa Isabela sang Domingo sang aga kag papauli na kuntani sa Ilabalay ang 68 anyos nga si Ezekiel Amantilio sang hinali na lang siya banggaan kag labuon sa guya ni S. Grina. Nakabalo suno sa pulis si Amantilio kag iya ginbuno sa makapila ka beses si S. Grina gamit ang patalom. Pareho nga gindala sa ospital ang duha ka lalaki pero gindeklarar nga dead on arrival si S. Grina. Detained naman karon sa Isabela PNP si Amantilio. Sa number 7, sa Bago City, negosyante patay matapos nga tiruon samtang yara sa sulod sang iya nga salakyan. Yara pa sa sulod sa iya nga salakyan ang 49 anyos nga si Henny Maalat kahapon sang siya ang gintiro sang wala pa makilalaan nga suspetsado sa highway sa barangay Maaw sa syudad sang Bago. Nakasarado pang bintana sa salakyan kag kitao ng igo sang bala nga gintiro sa biktima nga suno sa pulis isa ka negosyante sa Bacolod. Suno kay Major John Joel Batus-Batusan, hepe sang Bago PNP, ila pa karon ginahibalo kung ano ang motibo sa pagpatay sang biktima. Si Batus-Batusan nagsiling nga ila na istorya ang pamilya sang biktima pero mismo sila ang wala man makahibalo kung ano ang kabangdanan nga ginpatay si Maalat. Blanco pa sa karon ang pulis sa kung ano gid ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 6, 43 tanan ka mga persona ang naisyuhan sa citation ticket sa
Task Force disiplina bangod sang pagsupak sa local health protocols. Sunod sa pamuno sa task force nga si Wilfredo Julingo, kalabanan sa ila ginisyuhan sang citation ticket ang wala nagasuksok sang face shield o kung sala nga pagbutang sang face shield pareho sa pagbutang sini sa ulo. Ila man namutikan nga madamo nga mga pumuluyo sa mga establishmento komersyal kag sa mga maggagmay nga baligyaan ang wala nagasunod sa physical distancing gani ila ini nga ginasaway. Masami man nga ginabantayan sang task force ang mga nagasakay sa depasahero nga salakyan sa boundary sang norte kag sur sang syudad para mapasiguro nga wala sang overloading sa mga pasahero kag nagasuksok sila sang face mask kag face shield. Base sa ordinansa sang syudad, ang mga magasupak sa minimum health protocols ang saranga mamultahan o kung ipaidalom sa barangay community service. Kada adlaw nagalibot ang task force sa nagkalain-lain nga mga barangay sa Bacolod para mag-monitor kag magsaway sa mga nagasupak sa ordinansa. Usually, gina-remind na sila sa mga karinderyata, no? Sa mga restaurant na sukob ang mga tindera, wala nag-face mask. Kung isa, warningan sa sila, natakal na mag-warning guys yun sa resibo para na may pulopero sa doon tayo. Sa number 5, angot sa pagpatuman sa uniform travel policy, sulad ang sipalay ay nagpahalog na karon sa ilang mga requisitos para sa mga turista nga luyag magkadto sa ilang lugar. Sa executive order nga gipapanaog ni Mayor Gina Lizares nga maging effective subong adlaw, Marso 17, ang mga Negros Occidental tourist ang hindi na kinahanglan pa nga mag-present ng travel documents. Ang mga travelers gikan sa Region 6 naman ang tugutan na nga makasulod sa syudad basta nagasunod sila sa provincial kag LGU requirements. Hindi na kinahanglan ang tourism online registration, pero ang health declaration forms sang mga guest ang igasubmit dapat sa mga accommodation establishments. Hindi naman kinahanglan pa ang sipalay travel form, pero may checkpoint sa gihapon nga magapatuman sang symptom screening. Ang mga turista naman nga magabiyahe gamit ang public transport, tugutan na nga makasulod sa syudad. Kag sandigman sa executive orders ng gobernador, kinahanglan sang mga stranded individuals kag returning overseas Filipinos ang negative RT-PCR test result, S-Pass permit, kag ang staysafe.ph application para makasulod sa probinsya. Sa number 4, Negros Oriental ang may napulo ka bago nga kaso sa COVID-19. 5 sa bago nga kaso ang gikan sa Dumaguete City, nga karon may 19 ka active cases. May 3 naman ka bago nga kaso sa La Libertad kag isa sa San Jose kag Sibulan. May 3 naman ka new recoveries nga reported ang probinsya. 8 na ka mga LGU sa Negros Oriental ang wala na sang kaso sa COVID-19 kag ang Dumaguete kag Santa Catalina amo na lang ang 2 ka LGU nga may masobra sa napulo ka active cases sang COVID-19 sa probinsya. Ang Negros Oriental ang may 1,678 total COVID-19 cases kag 98 ang active cases sa karon. Samtang sa Negros Occidental as of March 15, may yara naman ini sang 171 ka active cases. Kahapon nadugangan man sang 11 ka bag-o nga kaso ang probinsya. 57 naman ang active cases sa karon sa Bacolod City nga nadugangan man sang 2 ka bag-o nga kaso kahapon. Sa number 3, natapos na subong adlaw ang pagdulong sa mga bakuna sa tanan nga mga ospital sa Negros Occidental. As of March 16, 699 pa lamang ka mga healthcare workers sa 5 ka mga ospital sa Negros Occidental ang nabakunahan. 2,960 ang target nga mga healthcare workers gikan sa pribado kag government hospital sa probinsya ang mabakunahan sang Sinovac kag AstraZeneca. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, jutay pa lamang ang nabakunahan pero ginapaabot nga sa buwas nga adlaw magasaka ini bangod kahapon man lang na deliver sa ang mga bakuna para sa mga ospital sa sur nga bahin sa Negros Occidental kag subong nga adlaw ang sa mga ospital sa norte. Ang kalayoon sa mga ospital nagaapekto man sa kadasigon sa pagpatuman sa vaccine program suno sa iya. Sandig sa protocol sa mismo nga adlaw sang delivery amo man ang pagpatigayon sa pagbakuna. Suno kay Tumimbang matapos ini sa deadline nga ginhatag. Kung ginbalita man ang pila ka mga side effects nga na-eksperyensyahan sa AstraZeneca, suno kay Tumimbang mahimo ini ang hindi man severe. Wala man sang sarang pamapilian ang pungsod bangod ang AstraZeneca man lang ang pwede madapat sa 60 anyos pasaka. May senior ta may address
ang vaccination program. Ang limitation sa Sinovac is because 59. Hindi ta ma-inject sa senior ang Sinovac. But kung considering sang iyang advantage o disadvantage, sabi, ako, ang percent siguro is gamay man lang to cause some mortality. It might cause mga severe nga reactions kung may hara gidman, but as of now, way pata. Sa number 2, mga gobernador kag alkalde sa Western Visayas ang nagaduso nga dapat pangayuan man sang negative RT-PCR test result ang mga authorized person outside residence o kun apor. Ginatun-an naman karon sang Regional Interagency Task Force ang pagpatuman sa moratorium sa mga lugar nga mayara sang mataas nga kaso sang COVID-19. Ang detalye sa report ni Marty Go. Ginkasugta na sa mga alkalde kag gobernador sa Western Visayas nga ilakip sa ila travel requirements para sa mga inbound passengers gikan sa iban nga rehiyon ang negative RT-PCR test result, magluwa sa S-Pass registration kag pag-download sang Stay Safe application. Pero ila pagid nga ginapangayo sa Department of Interior and Local Government nga pati ang mga authorized persons outside residence o kun apor ang dapat magpakita man sang negative RT-PCR test result antes makasulod sa rehiyon. Sa idalom sang resolusyon sang National Interagency Task Force Against Emerging Infectious Diseases, wala na dapat sang ining requirement ang mga apor. Gani nagpadala na isang rekomendasyon ang Regional IATF sa National IATF kung sarang mahimo mapangitaan sang mga local government units sang among requirement ang mga apor. Iusapan kami ng mga mayors and HUC mayors and provincial governor na they will issue an EO regarding the matter. So we are just waiting to say yun nila kasi yun nila magiging effective naman yan once they sign it. Pero subject to review ng DILG. Kasi meron po tayong mga upwards na government. Yun ang medyo on my part as RITF, mukhang yun ang nire-review nila. Bangod sang liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa National Capital Region, Central Visayas kag iban pa nga mga lugar, ginatun-an man sang Regional Interagency Task Force ang mahimo pagpatuman sang travel moratorium sa mga persona nga gikan sa ini nga mga lugar. Pero kinahanglan pa ini sang pahanugot man sang National IATF. Sa Biyernes magasapol ang RITF sa mga alkalde kag gobernador sa Western Visayas kag isa ini sa ilang pagaistoryahan. Lahat ng region na data ay hinihingi na po namin para tinitignan natin kung ano na nangyayari sa national level. Kung sa ganon, may possibility na magkaroon ng synchronized protocol may include ang Western Visayas wide lockdown suspension of travels. From identified areas doon sa NCR and Region 7 and Calabarzon for a period of 2 weeks. Karon nga mayara na sang Uniform Travel Protocol ang Western Visayas, nagalaom ang mga opisyales sang kada syudad, banwa kag probinsya nga mas matutukan nila ang maayo nga pagmonitor sa mga nagasulod sa rehiyon kag malikawan ang pagsaka sang COVID-19 cases sa tagsa nila ka mga lugar. Marty Go para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, mga punong barangay nga damlag pagi na suspend bangod sa mga reklamo nga ila ginatubang angot sa tagtaga na isang Social Amelioration Program Fund ang karon na reinstate na kag balik na sa ilang mga barangay hall. Yaring report ni Barbara Mijares. Sa Barangay Hall kag gym sang tangub sa Bacolod, may mga tarpaulin nga nagaabi-abi kay punong barangay Noli Villarosa. Sa pagbisita sang Digicast Negros sa Barangay Hall sang tangub kaina sang aga, balik na sa iyang katungdanan ang punong barangay matapos ang 6 ka bulan nga suspension. Suno kay Villarosa, karon nga nagbalik na siya, magapadayon ang mga proyekto kag tuman man ang iya nga pasalamat sa temporaryo nga nagbulos sa iya. Dako ang natun-an ko nga katama no nga parehas na ang barangay no nga ilinaway nga ako na mo gina ang advokasya ko nga hindi maginaway kay ari kami dire para maghatag sang serbisyo. So nga ako wala ko ga-expectar no nga siguro lesson learn no nga amo na bisan ano mo nga bulig sa tao may ara gid nga
makontra gyapon sa imos. Suno kay punong barangay Kim Piramo naman sa barangay 19 sa iya nga pagbalik kay ina, wala gilayo na tigayon ng turnover pero sang ulihi nangin matawhay naman ang transition. Pending sa gihapon ng reklamo nga gin-file sa iya sa City Prosecutor's Office. Ginalauman niya sa hindi madugay ang pag-dismiss ng reklamo batok sa iya. Ginahatag lang nila ang yabi na ni OIC para makasulod lang kami sa barangay hall. Eh daw medyo may ginasite sila sa ako na do hindi pa ko punutan pwede makabalik. Pero I hope na nakaluyan man sa Diyos na naging matawhay ang transition. So anong first mong agenda Kap for Ang first mga mga pagbalik? agenda tinalan hindi tada importante ginada sa tanan hindi mahamper ang operasyon sa barangay. Prioridad man ni punong barangay Evelyn Taasan karon nga nakabalik na siya sa barangay 11. May mga proyekto siya nga naapektuhan sa 6 ka bulan nga wala siya kag tungod man sang pandemic. Ginahulat pa man niya ang resolution nga ipapanaog sa prosecutor's office. Ako nga barangay para maanoan ko mata-continue. So ako na ako nga mga projects nga ginbang nga na-pending wala mamaw. 6 months na wala po dito na pandemic. Wala na ako napadayon. Sunod kay Maria Joy Maridith Madayag, ang DILG officer sa Bacolod City, pending sa gihapon sa ombudsman ang reklamo batok sa 3 ka punong barangay. Ginapaabot sunod sa iya ang resolusyon sang ombudsman. Ang reklamo may kangtanan sa ginaalagar anomalya kag irregularity sa pagpatuman sang SAP o kung Social Amelioration Program. Ang pagsuspend sa ila sa sulod sang 6 ka bulan, ginpatuman, agud nga hindi ma-prejudice ang kaso nga ginpasaka batok sa ila. Kag sa Good Vibes kwarta nga ginhulam sa isa ka babayi sa iya nga amo agud to ipabulong kuntani sa iya nga iloy ang nawigit sa tricycle. Traffic enforcer nga nakakita sang kwarta ginuli sa tag-iya. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa Lunes, bago lang nakatapos sa iyang duty si Edsel Lauron bilang traffic enforcer sa Victoria City. Nagpamerkado sila sa iya misis, kag sang nagsakay sa tricycle, may nakita nga kahita sa iya tiilan ang iya misis. Pagpauli sa balay, ginpahibalo niya si Edsel. Hanggang may kita. Oo. Yung kubukaron ko, hindi pagbukara. Oo. Dahil kubukaron ko lang total traffic man ko, ay mangita tayo identification card. Para makilala taon silang tigilya. Okay. Kaya mo nga time, ginbukad ko, kada mo palibon. Damo sang? Libuon. Libo, okay. Inisip ko, 10,500 ang napiod. Okay. May sin pagid nga napiod. Nagdesisyon sila sa iyang supervisor nga dalo ng kahita nga may unod nga 10,600 pesos nga cash sa opisina sang City Administrator sa Victorias nga si Dino Acuña. Gin-turn over ni Edsel ang kwarta didto. Antes nagsaka sa City Hall, ginlabyan niya nga daan ang paradahan sa tricycle kag ginpapangita si Sofia Pelayo kay iya nga ID ang yara sa kahita. Oo. Lamang ko itong kilala linda yun ang kabae. Oo. Nga oo, linyaga sa ala, tuloy sa gay libyon, ito mangita ka kay Taya. Kung makita nyo sa karon, makagto ko kay Sir Dino, dikto ko turnover ang Tabo, kay dito Taya. siya, oo. Kaya mo ito nga time, nag-istorya amin Sir Dino, kung kuhaan niya ko number, Oo. nagpuli ko. Pila lang ko oras, iliwat niya ipatawag si Edsel sa City Ad nga office kaya na dito ang tag-iyas ang kwarta. Ang anak gali ni Sofia nga si Susan, amo ang nagapanag-iyas ang kahita. Nanghulam siya sang kwarta sa iyang amo para mapabulong ang iyang iloy. Ay ang kwarta to sir, kinulam niya to sa iya mo, kay ipabulong niya sila na iya gamal sakit. Kinulam niya lang to kuno sa amo niya. Mas nawigit ya. Nawigit kay istorya sa ako, nagpliti sa gapungko sa, nagkuot sa kahita, nagbayad siya guro, sin nga bilog or 20. Imbutang niya sa babaw kabagya, kinulat yung kuan sinsilyo. Nalipatan niya nga. Paggulat kasi yung kuha ay golo, goro, gol pila sa nagtindog. Di amo to digtugid guro na ulog. Si Edsel, gintanyagan pa nila sang 1,500 pesos nga reward money pero wala niya inigin baton. Suno pa sa iya, bisan simple lang ang ilang nga pangabuhi, wala gid nagsunod sa iya nga pensar nga kuwaon ang hindi iya. Ay balik ko with sir kay sa niya makakaon ko ya. Kag hindi man ko gusto nga ina nga kwarta hindi ako ni pakaon ko sa mga kabataan ko. Ay kabudlay na sir kabiltada. Nakaagi man siya sad to biyahe sang tricycle kag may nabilin man sa iya nga tricycle nga bag kag may unod nga cellphone kag iPad. Wala siya kuno nagpadala sa temptasyon kag iya inigin uli sa tag-iya. Kay para sa iya, importante may makaon ng iya nga pamilya nga gikan sa iya nga ginpangabudlayan.
Kagang namin, iba sa iya, Barb Gasturya, kay simple man lang ilang nga pangabuhi siya, traffic enforcer, asawa niya, housewife, may duwa siya kabataan. Wala ikunusul sa pinsar niya nga kwaon ng kwarta, kagamiton hindi sa pagpakaon si iya kabataan. Sa amo nga pa niyan po, Ming, no? May amo pa na nga tawo nga masugata ta. Kag sa side naman sang nadulaan, I think grabe gurong iya nga pasalamat. Kaya kung isipon mo, ginhulam niya para ipabulong, daso nawigit niya pa. Kag, I think wala naman siguro naghuna-huna. Or grabing pangamuyo nga mabalik ang kwarta. Storya, di traffic enforcer nga ni Barb pagkatuloy sa paradahan, ako no, sang tricycle, hindi na nagasakay ang babae. Kapila sa balik-balik to, nagahilibion, nga pangayo tabang, kagino lang ang kwarta sa amo niya mo, para ipabulong ni nanay niya. Sa ginabalan to ni Manong, dason ang mga tricycle driver, kasi makita nyo sa pabala, siya nga ari po sa City Hall. Dito sila nga doon, nag-meet, kag nabalik ang kwarta niya. Meant gate nga siya makakita sang money. Kabay pa magdamo ang parehas kay Manong. I agree. Kagamoy itong mga balita sa Negros Subo nga adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.